Online sa hotline. Unahon ko lang si si Dr. Ponlan kay ang sa San Carlos todo lang alam pag ang signal niya. Doc, good morning si Action Art diri sa Action Radio Bacolod sa Action Hotline live kita subong diri. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan nga taga Bacolod. Salamat gid Doc no, sorry gid nga bisan on leave ka ayon gid ang tiyempo mo sa mga aga. What was the latest to sa tong nagpanimaho da sa Barangay 39 Doc? Ang latest nga action dito, Action Art, was that nga gintabunan to siya sang sodas and lime sang aton nga team pag Bureau of Fire na sa barangay. Tapos kintabunan naton siya trapal nga in case magsige ulan, hindi bala ma-wash off ang aton ang aton nga ang aton nga ginbutampok na lime kag sodas. Dason kin survey naman ang bilog na area which is mga more or less 750 square meters. Amo naman lang ito nga area ang may kwant, ang may mga chemicals. So, hindi man bilog na area. So, gamay Okay. man lang. Pero, amo na sa kadugay, siguro nagkalabuka ang mga aton mga plastic containers. That's why nag-leak. Baling chemical si Doc, anong purpose na nga dira naka-stop? Balidaan na siya sa una do hardware, tada mo. So, do ilaman properties ang tag-iya, gintambak na din na kay wala naman na nila ginausar. Then, so ito happen nga natubuan siya yung mga hilamon. So, naman na ganyan, nakita naman may nagkalado, nagbritol, siguro sa ulan kag init, ang container bala. Pero ang aton nga chemicals, wala pa nato na ba kung ano gid siya klase, kag nang kay sa Monday pa mabalaan ang result. Okay. Pero why man danger sa ikang lawas sa palibot da? Why naman subong nagapanimaho gindo? Wala naman kay na contain naman naton sa that's why nga gina-wait lang namon kung what is the specific chemical kay para nga hindi man hasardo sa ma-transfer. Kaya pangitaan namon transferan kung sa diin ta ibutang. I see. So, ano ang mangin kuan diri, makan sa labton o anong obligasyon diri sang tag-iya, Doc? Okay, sila man nag-shoulder sang mga mga ginuusar ta nga line, mga tapal. Sila man nag-shoulder kag nag-cooperate man sila sa aton. Kaya actually ang tagiya sa mga nabilin do na siya bla do nag-inherit na siya sang iba ay man sila idea kung ano na kay dugay na nagali. Okay. So, bali daw na nubli na lang na siya sa propiedad nga posible iya Ilaman sa sang family bala. iya sa pamilya. Oo. I see. So, So cooperative man sila. at least why nagli problema no ang Asab na wala man. Kaya ginawait lang naman ang official result kung anong chemical so that we can handle it properly. Kag bala safe man ang aton bala ma-transport. Okay. So by Monday, dira most likely mabalaan kung ano ginto nga chemicals. Yes, kag test kag taman to ginpa-lab taman kung ano gid para ma-identify ang chemical. Ay, sige. Anyway, at least kumpiyansa na pumuluyo das palibot. No? By the way, Doc Ario, isingit ko na lang ni, kay Ari ka na man lang. Kay Yes. kung ginahulat kalabanan, diri bala ang alert level status sa Bacolod. Kay ti subong daw ay pagid kapagwa ang National IATF, nga mo ni sing unang hatag advisory, bala extended ang alert level 1 until July 31. Anong latest ni? Why na ni advisory subong sa alert level system? Ginahulat sa namon kung may ara. As of now, wala pa kami idea. No? So, definitely, sino nga adlaw magagawa na kay 16 ta subong. Gani. Kaya mo na yung Mapagawa gid ang national man siya po naton ginabasihan sa alert level so that the LGU can order an executive order for that. Yes. Kagang pagintindi ko, why pa man subong gidi atong mga NITF to singunang gapulong ko, why na to sila mo? Among manggani. Oo, lain naman ni, I don't know kung ano naman ingalan, kag ang creation sa national. Yes. Pero dapat talong gigapon na, Dok, no? Yes. As of now, ang amon nga agreement is that inisagidanay pag balang kung may ara sa iba na LGU, nag-ano na sila nga wala, no mask na. Okay. So kita, as is Japon, minimum health standard, bearing of mask as is lang Japon, as sa wala proper, sa wala may advisory sa national. Ay, sige. Doc, salamat gid kag good morning liwat sa imo. Yeah, thank you man, Action Art, for the interview.
Salamat, salamat. Action Hotline. Teway pa, ginahulat pa na iya sa nasyonal, kabalo katising una to, ang NIATF, mga nagapulong ko to is composed of the officials coming from the different department, no? Departamento sang ikaing lawas unagid, Department of Health, ato dito ang mga national agencies, automatic nga member ka sa National IATF. Ti subong ya lain na mo ang nagatutok, nagapulungko da nga mga opisyal. So ambot ko makonvene liwat ang IATF o kung lain naman posibleng ngalan sinisa ila, amo nang white pa mahibaluan. Action Hotline. Ayos, ikaduan ko lang na karon atong aksidente sa San Carlos